Good morning. Malipang ginadlaw utol gani gugma. Nga makatuong ita sa pulo si Ginoo si Ginaga kag paslapas si Ginoo. Today is the last day of 2019. A happy new year to everyone. Sa tanang nagapadayon gid sa pagsunod diri sa aton sa more devotion, sa tanang nagpamati diri sa 90.5 FM. A blessed new year sa aton na tanan. Mapray kita. Our dear Father, we're so thankful for the whole year. Nula ka nagbabaya sa amon. And thank you, Father, for your faithfulness, your goodness toward us. Lord, we pray that you will help us as we welcome 2020. You welcome namon Ginoo by a renewed spirit, renewed mind, and a renewed heart of God, and willingness sa pag-serve Ginoo sa imo, a commitment, a total commitment sa amon pag-alagad Ginoo sa imo. Ginoo, buligin tanan ng mga kuturan, abyan, nga nagapadayon sa pag-upod sa amon nga pagtuon sa pulong nimo. Kastanan man nga mga nagapamati diri sa 90.5 FM, you will bless them, O God. It is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Well, padayon tas pagtuon sa ang pulong si Ginoo kag ayta sa number 5 na nga bahin sa to pagpamalandong, sorting out your thoughts. First, we talk about censor. Censor everything that come in sa aton nga mind. And then number 2, concentrate to the Word of God. And ikatatlo, nagilantaw naton, kailangan naton ang tagaan sa nga dako gid nga bahin, ang pag-capture sa tanan nga nahuna nga nagasulod sa aton. And then number 4, kahapon, ginatunan naton, kailangan naton i-compare. In order for us to distinguish if it is, ining nahuna is from God or from Satan, compare it to the Word of God. And then number 5, nga tulo ko nato sing aga, confront every thought that does not conform to the words of God. Again, nato nga text, Hebrews chapter 4, verse 12. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrow, and is discerner of the thoughts and intents of the heart. Kabay pa. Nga ang ginugid magapakabay sa pulong ato nibasa bago gilang. Aning gusto na ko nga tuntunan o tulgan higugma. Nga tunan natun ini nga bagay kung paano natun i-confront ang aton mga panahuna sa pulong sa Dios. We need to be aggressive in confronting our own erroneous thoughts and feelings. Kinalan naton utol gani ugma i-confrontar ang tanan nga mga sala nga nahuna sa laga blatsyagon with the word of God in the name and authority of Jesus Christ. Abyan. Ini mga panahuna naton hindi mayo. Ini mga blatsyago naton hindi mayo. Kinalan naton ni i-confrontar paagi sa pulong si Ginoo in the name and authority of Jesus Christ. Once the Spirit of God has helped you, you identify ina nga nahuna or ina nga blatsyagon that is wrong and does not conform to God's word, then aggressively confront that thought, that emotion, that feelings in a strong name of Jesus. Abyan, amo ni ato kinanglanon. Amo ni aton dapat natulupang doon. Before this year end, karon sa gabi, matapos na ini ang aton nga pag- atubang sa 2019, and then tomorrow, bago na maluwat na tuig ang aton pagatubangon, tuluko na naton ang 2020, abiyan kay ni gugma, kabay pa, nga mahimo naton ang bahin ini. Censor every thought that come in our mind. Concentrate on God's word. And then, tagaan naton sa dako nga bahin, capture every thought nga aras aton. And then number 4, kinalaw naton, i-compare our thoughts to the word of God. And then, abyan kay gugma, be aggressively confront that thought, that emotion, that feeling in the name, the strong name of Jesus. Abyan, my final word for this year is that reject that wrong thought, reject that wrong emotion in the name of Jesus. Kabay pa abyan gani gugma. Nga sa pagtagop naton sang tuig ini 2019, takpan naton ini.
pagi sa pagsikway naton sang sayop nga pangunahuna, sayop nga balatsyagon sa ngalan ni Jesus. Kabay pa biyan. That we will welcome 2020 nga nabag-o na ito kabuhi. Nabag-o na ito panuna. Nabag-o na aton bugos nga kabuhi sa ngalan ni Kristo Jesus. Kabay pa nga ginugid magkatagsaton sang malipayon nga pag-asugata sang bag-o nga tuig sa sini gid nga adlaw. Abyan, padayon na ko nga pangabay sa imo, buligi ko sa pagpalapnag sining pulong sa Ginoo, sining Ebanghelyo. Agud aton mga abyan nga wala pa makilala sa Ginoo, makakilala siya sa Ginoo. Kag sa imo nga wala pa yan makikilala sa Ginoo, abyan, aring simple ang pagpangamuyo. Ihambal nimo sa imo kugalingon, ipangayuon nimo sa Ginoo, Ginoo, ginaako na ako nga ako makasala, patawara ako sa makasalanan. Ginatuhan ako si Ginoong Jesus nga akong Diyos kag manluluwas. Sa ngalan ni Kristo Kristo. Amen. Abiyangin ni Gugma. Kabay pa, nga ang Ginoo magapakamayo gid sa atong tanan. Sa pagsaulog na ton, sa bagong tuig, 2020, kabay pa may bagong mga kabuhi nga may ara kita. Dito ang katakop sa programa, The Morning Devotion, ining mo abiyan, kag alaga si Ginoo, Pastor Johnny Dayuno, nga nagasiling, ang Ginoo magapakamayo sa imo sa sige nilang.